Sa good vibes, mga luyag magkato sa ika-47th ka Masskara Festival sa Bacolod City, pwede na makaamat-amat book sang tickets kag hotels bangod ginpagwa na sa syudad ang schedule para sa tuigan na kahiwatan. Kainas ang aga ginpahayag ni Mayor Greg Gasataya nga naplastar na sa syudad ang schedule kag mga activities sang ika-47 nga Masskara Festival sa Oktubre 1 tugtog 18. Sa unang nga semana sa Oktubre, pagkahiwato ng pre-Masskara events kaangay sa mga parada, pagbuka sa mga kiosk kag ang pre-pageant sang Masskara Queen 2026. Sa amuman nga tion, magasugod ang mga hinampang para sa Masskara Olympics. Sumugod Oktubre 9 tugtog 18. Magasugod naman ang dalagko nga mga events kag sectoral events. Sunod sa alkalde, October 16 kag 17 ang tentative nga schedule para sa Masskara Street Dance and Arena Competition. Magluwas sa barangay category, kinaduso sa gihapon sang alkalde nga padayunon ang school category bangod dako ang impact sini sang tinandikdan nga Masskara. Desisyonan pa sa palaabuton sang sangguniang panlungsod kag Gasataya kung Gugma Foundation sa gihapon ang magapanguna sa sining nga Masskara. Samtang may 8 naman ka barangay ang natalana nga mag-compete sa Chicken Inasal Festival nga patigayunon sa Mayo 29, tugtog 31. Importante nga na-fix ang schedule because a lot of hotels are already asking travel agencies kung saan ugit para maka-book na ang luyag na mag-attend sa Masskara. So, it's October 1 to 8, the pre-Masskara, and then 9 to 18, the highlights. The street dance competition most likely would be 17, 18. Dari kini ang pinaka-highlights.